Sa number 2, ginabulubanta ngayara sa 35,000 ang nagtambong sa peace rally nga ginpatigayon sa Iglesia ni Cristo sa Capitol Lagun subong nga hapon sa Bacolod City. Suno sa kay Bacolod City Director Joresti Coronica, 35,000 ang crowd estimate as of 4 p.m. Hindi lamang mga katapos ang INC sa Bacolod ug Negros Occidental ang nagtambong sa peace rally kundi pati man ang iban nga mga miyembro sini sa Negros Oriental. Suksok ang mga puti nga t-shirt, panawagan sa grupo ang pag-isa para sa pungsod. Sa mga placards nakasaad nga dapat ang pungsod Pilipinas ang uligdan kag hindi ang personal nga mga tinutuyo. Para kay Gaudencio Lamis nga taga-Tangob sa Bacolod City, nagtambong siya sa pagtililipon para magbuylog sa panawagan nga mag-isa kag likawan na ang pagdinumtanay para naman sa isa ka matin-ad nga pungsod. Si Criselda Barrientos naman nga taga-Estefania diri sa Bacolod nagsiling nga siya ang nagtambong sa pagpakita sa suporta kay Vice President Sara Duterte kag sa panawagan sang kalinong kinahanglan ng peace suno sa iya kay sobra na suno sa iya ang korupsyon kag hindi maayo ang pagpadalagan sang pungsod. Damlag pa sa pahayag ang ipagwa sang INC paagi sa spokesperson sili nga si Brother Edwil Zabala, iyagin sili nga ang INC pabor sa ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sadto nga hindi siniluyag ang impeachment kontra sa Vice Presidente. Ginaklaro sang INC nga maayo ang ilang nga tinutuyo kag sa kalinong sang pungsod. Dugang pa niya, mas madamo ang kinahanglanon sa mga Pilipino nga dapat mahatagan sang atensyon kag hindi ini matigayon kung puros lamang pag-inaway. Kulang-kulang sa 150 ka mga personnel ang gindeploy sa Bacolod PNP sa pagpasiguro sa peace and order sa lugar. Ang road closure sa Dalan Lacson kag ang pag-divert sa mga ruta ang nagtuga naman sang pagguot sang lakat sang trapiko. Nagsuspend naman ang gobyerno probinsyal sang half-day nga trabaho sa capital-based offices sini. Ang pagdilipon kabahin sang nationwide nga peace rally sang INC. Wagan sa amon kanya kinangatin lang ba na mag-isa na lang, magbibigay na lang. Hindi mag-away ang Wag top na, leader. Sa kaninong sa puso. Ibis nga magdidinon tanay daw mag ano da kundi buligay na lang ang mag ano na para sa ikatinad sa ating kwan masulbar mga problema kinangano sa mga tao. Pag-suporta sa kay Inday Sasa. Kag-peace yun lang. Ganda sa Pilipinas. Balikinan lano nagid ang piso bong ma'am. Kinang lano nagid ang kalinong subong sa pungsod. Ay, sobra nagidya ang una-una korupsyon. Kag hindi maayong pagpalakad sa atong bansa.